Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Start ba na sa Action Night Patrol magasunod sa dili gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Saliwat bayong gabi, kamusta naman mga palangga ng Montag, Palabati, Region Wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras.
6 ka minutos karon nga adlaw Lunes. Katapusan nga adlaw petsa 31. Katapusan man nga bulan sang Kabulakan. Ang bulan sang Mayo. Was nga adlaw magasangko na kita sa bulan sang Hunyo. Una kagamat-amat nagapalapit sa bulan sang Tigkiriwi. Lunes sa pag-edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini kapagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sini mata kag durunggan, oras sa kagabiyon ng atong sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. May mga ginrespondira na nga mga insidente. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo. From where the action is, temporaryo nga bagapungko sa trono ni Aksyon Jan Diaz, Aksyon Papang Albin Graba. Back to back sa isa pagid kapapang. Ang iya sinitagline, was-was lang kono may, ariya lang kon may importante, way lang Malaysia. Amo na siya si Papang Aksyon Nixon Tahong. Liwat nga nagupdanay ang duha ka mga papang nagsani puwersa agod dalon ang mga aksyon balita sa palibot-libot sa Dakbanwa sa Bacolod. Nagapungko man temporaryo sa trono ni Aksyon ang Defensor ang pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international. Update sa COVID-19 ginatutukan ni Aksyon Dale Salazar. Opdan magkita sa aton sining ang mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin Transmitter. Dito naman sa Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad ang korman sa Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa, op diri ako sa Labilin. Isa ka oras, 3 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Karon lang gid nga gabi nagwaswas ang masyado kadamol kabaskog nga ulan nga pag dupoy-dupoy man sang mabulo baskog nga hangin. Tanaw ko sa relo nagsugod ang ulan bakbak. Gawaswas gid siya. Gamulo madlos pa ng hangin alas 9 natapos-tapos gid man siya. Diri sa city proper kolo kompleto mga alas 9:30, 30 minutos gid nga waswas ang ulan, daw ginabubo lang. Subong nagtahaw-tahaw na. Pa-check na nabi karon kay Aksyon Papang Albin. Kurang 30 minutos nga pag-ulan-ulan na tapos bag-unang gid. Kung bala may mga pagbaha-baha sa mga dalanon, porsyon sa aton barangay. Pero ang pangilat sige ha, ang daguob sige gyapon ha. Abo nang isa man sa aton nga bantayan. Basta kung nagawaswas ang ulan, may dala na nga pagpulo pa naguob. Worst, kay may dala pa na nga pagpulo pangilat. Hindi man malipod sa aton nga makaaksyon sa wala pa nakahibalo, may ara kita bagyo. Ang alan sang bagyo, si Bagyo Dante. Ginasustain niyang iya sili kabaskogon kag nagadalaga northwest ward.
over the Philippine Sea. Ang forecast pang pag-asa, karon lang nga hapon ang sentro sang bagyo nga si Dante, ginabulo banta based sa available data, 375 km east-northeast sang hinatuan Surigao del Sur. Or may ara kalayoon nga 455 km east sang Surigao City, Surigao del Norte. Dala ni Bagyo Dante ang kabaskogon sang hangin nga 75 km per ora lapit sa sentro kag may ara nga pagmulumadlo sang hangin nagalabot sa 90 km per ora nga may kadasigon nga 20 km kada ora. Ang extending tropical cyclone winds, gale force, wind extended outward pasaka 80 km from the center. Ang tropical cyclone wind signal nag-aapekto sa Visayas, sa eastern portion sang Northern Samar, Mapanas, Gamay, Lapinig, Malapag, Lawang, kag ang northeastern portion sang Eastern Samar, Archite, kag San Policarpo. Amo ini ang mga lugar nga apektado sang tropical cyclone wind signal sa Visayas area. Sa aton nga mga mangingisda, naluyag magpalawod karon sa kagahon, advice sa inyo para tuntunan, extra lang nga paghalong sa kinandan aton monitoron ang aton kadagatan kay may hurubaton nga nagasiling ang aton katigulangan kon riit ang takas, mas riit ang lawod. Why man ta na perdihon. Dali kati sa aton nga mga mangingisda, daw normal na sila, pero mas mayo kung daw wadyo gid ang hangin kag balod, medyo kulok halmanang. Kung uyat tagid man papangisda, sasanag-sanag na lang. Parang layo ta sa disgrasya. Sa mga balay man nga naga-star sa pangigaron sang suba, ang aton permi nga rejoinder, ulo aligmat man kay basi kung gulpi lang sumaka ang tubi sa suba. O ita kabalo ang balbas ang ulan ari sa bukid, di nagadalo-do ng tubi pa sa padalom. Kay basi ang inyo dira nga balay ara sa suba, kagulpi lang sumaka tubig ta. Lutaw ang aton katri. Muna nga basta kani may bagyo, alerto 24 oras. Kung may mga ara ka mo dira chargeable blang nga suga, i-charge yun nga daan na kay pang piyan-piyan niya sa brownout. May mga best kung isa nga kung baskog ang hangin, baskog ang pangilat, kung kisa sa hangin may kabali nga sa nga sa kilat, kung kaysa maginaigo ka kahoy, di ko makasablay na sa mga mainline sang Sineco, ang resulta sina brand out. Uwos, kaya may mga kilat gani nga kung kaysa nagaigo sa mga transformer ta mo paginadang delikado, no? Sa mga balay, basta gani mga ilat, siling ni Lula, ni Lulo, ang espiyo tabunan sang tualya. E siling ni Lula, ang espiyo ginaamag sang kilat. Ayos! Sa mga motorista, hinay-hinay lang sa pagpadalaga sa salakyan, madannog ang atong dalan, ilabi ng dalan nga himo sa asfalto. Kung layo ang i-travel, maghinay-hinay lang. Sa mga nagadala motor, mas dubli ang hinay, gamay lang akidar, Baldabid. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa
Sa mga puloy-an, ulo aligmat man, kaya mo ni maulanon kababulubog na ang panahon, paborito inis ang mga kawatan. Make sure sa pagtulog mo, ang tanan nakasirado na. Alin sa gate, pagkadto sa puwertahan, padulong sa bintana, para sigurado, kung makasulod giman ang kawatan sa imo compound, hindi siya dali-dali makasulod sa imo nga puloy-an. Ayos, ayos! Mga pabalik-balik nga mga rejoinders kag reminder, pero mas mayo gid ko may naga pahanomdom ko kisa kay kisiling nila ang kalipaton unay sa lawas. Ayos! Karon nga gabi may ara naman shooting insidento. Nagluntad sa area sa Police Station 1. Dara sa may barangay 38, bauti patay gid ang gintiro. Ginkubirang ginini aksyon papang Alvin Grabra from the very start. Hasta ka natapos ang action firing line ni Action Brian na tapos gid ang report sa aton sini patrol. I-check na si Action Alvin Grabas papang. Kapustahon tabi ang aftermath sang 30 minutos ng Landris Bacolod. Ang report ni Aksyon Papang Alvin Graba ginadulong sa inyo sa kaluman sa D. Alvin Graba observation report sa aton sa ni Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Alvin, Pang, may gabi Pang. Good evening, Pang. Musta Pang? Okay, Pang. Kastabak development na Pang. Kulang kami katapos si Papa. Namunad ang tirada. Kamu ni Papang Nixon? Yes, action, Eric. Di kamusta? Nabasa ka mo wala? Nabasa jutay. Ang dila. Ang wala. Amo na da importante ang dila gid masami pero may gina-remind tayo basta magulang gani kag kunano nga basa nay da ang importante ang dila hindi mabasa. Ani man. Tiya mo gid ginhalungan mo gid dila mo Pang. Grabe ang paghalong sa dila kay kung babasa wale. Wali ano? Wale ka na padambol. Okay lang naman ang paghalong sa dila dala na da Pang ang unto ha. Siyempre, sili ko gani kay Papang tingada, sige kadlaw siya sa akong kagina. Oo. Linya gani, grabe ka gali magkaon, no? Ang imong untog, dula-dula ka, magkaon ka. Oo, okay. Siling ko, amo na, kay kabalo ka, ginahalungan ko ang dila. Ang ako niya nga untog. Inapaaman ko yung hindi lang mabasa ang dila, kay kabudlay mabasa ang dila. Imong mabasa ang dila, gani karoon kung magpauli ka, kag maghambal nga, daw wala pa na buraw. Pero kung isang hindi mo yung pagpanabor Pang dala sa ginatawag nga trangkaso, di ba Pang? Yes, action na Eric. Dala sa trangkaso, kapin pagit subong 30 minutos ang ulan aksyon na Eric. Oo. Ang sitwasyon kagang laragway karon after 30 minutes ang ulan aksyon na Eric, matamat naman yang baha balakagina nga siling ko pero tika baskog ba? Pagkatapos naman kaon naglabay kami sa area sa Lacson Libertad. Sa area sa Lacson Libertad, nagsupon lang itong basura ito wala aksyon na Eric. That is why hinay katama ang flow sa tubig. Medyo nagkakipaw-kipaw gawa, no? Ang dalan along Lacson Libertad. Pero sigin lang tayo manamon ang iban nga mga dalanon aksyon na Eric. Huwag man nakasiling biyang nagkatugas ang pa, ano? Ang ining, although tudog ito subong, tudo kay na. Ang ulan aksyon na Eric but subong nagapangilat na gid lamang kag ginapalibutan kita gihapon sa galom sining gabi. Ti kabay pa yang mauntat na no although ang bagyong Dante aksyon na Eric
ang nagsulod na sa par. That is why sa aton sing mga kauturan lauman nga may mga pag-ulan gid ka nga isa na experience ta. Ining gabi ining 30 minutos nga pag-ulan. May lang gani timing kayo nga order na mga kami ni Papangsang amo niya nga stomach development. Oo. Asus kayo nakapasilong kami pagpasilong namong Bumubugi. Bago way ka mo nagkapasilong, basa gid ka mo guro? Sigurado basa gid kami ni Papang. No? Oo, pero ang pag-ulan-ulan mga almost 30 minutes, Ben, anong pag-obserbar mo pagwa nyo after nga naka-stomach development, may baha-baha pa gid man? Wala man aksyon na Eric, only ang dalan gid lamang sang Libertad naglabay kita balik kami sa dalan sang Rosario. Oo. Sa lugar sang incident kagina sa shooting incident. Teka, musta? Way man to baha, only basa ang dalanon, no? Basa ang dalanon. Basa ang mga dalanon sa aton sining mga kauturan. Extra gid nga paghalong, no? Sa aton sining mga kauturan, especially sa nagadala sang duwa goma. Ay baon nugay gid ya kumpiyansa kag medyo puro kidar-kidar jutay. Kuni ang pinaka-importanting reminder sa aton sining mga kauturan nga dala sang duwa goma, motorsiklo kag of course ang gadalaman sa mga salakyan sa mga motorista kay kabalo ka sakto man tong ambal mo action Eric nakatilaw ko na mo nga ano tabalang maglabay ka kag hinali ka na nagpreno basta ang dalan kung ispaltado ti kon kagid ma-swerve kagid ma-swerve kagid o alang-alang ka ba si kun mabalintong kagid ang amo na ang paaman pa da. Paaman niya nga mapalintong kumbaga ni Papang may gani kuno kong basa. Basaan? Hambal ni Papang ano pang? Ano ko no? Mayo kuno ang basa kay Danlog pang. Lain na yung bot silingon sang basa ni Papang. Lain ang lain kaya basta naka-stomach development alert. Alert ang basa. Alert ang basa. Si Papang kadaan niya kung makabuhi na ya, wala pugong-pugong mo. Amo gani kinalungan ko di kay siling ko gani magtipyada ko di jutay. Si Papang Nixon da ataho, may sigurado gid kay kagina. Samtang ka stomach development kami, ay siling ko pang ang mata mo na basi pagwa tani karon madala sa pangilay si Inday. Gani, pero diyan ay kabla nakalili ka sa babaw langit kag may mga pulo pangilat pag pulo pa nagobas ta subong. Negative naman action na Eric. Way na ulan? Way na ulan. Pero kapangilat pa. May pangilat sa southern portion. Tiba si dito naman guro gabalbal ang ulan no? Dito naman gabalbal ang ulan na kaya lingling ko pababaw. Para na kapakita na action na Eric. Kapakita ng mga kabitunan. Okay. So, silingon nagtahaw-tahaw ng galom. Tahaw-tahaw na ang galom. Subong gani, si Papang nagpanaog ang balya gani. Mayo pa gani ang kumagahangla ka to sa langit. May mga bituna. Pero siling ko sa iya kagina. Mayo mga bituon man diri pango kay panaog. So kakita kaya sang gwapa nga bituon. Yara bituon. Lain na yung bituon ang imo na yan. Bituon nga nagtalang na yan. Hindi ka ba lumang lalantaw sa langit? Mo gani ba? Siling ko gani ba? Amo na ipadako mo kay Papang Nixon ang bituon nga nagtalang. Ay, okay. Kaya mo na makahatag sang kasana kay Papang Nixon. Muni ang kay si Papang padaan kapin pa makita siya sang bituon. Imposible katama nang hindi niya madalas pangilay. Way swerte maupod ka pa sa iya. Ambo, pangilay nga may dalang sweet and cute smile. Wow, pwede. Hamakon mo na iyang dara palang daan sa iya sini nga pangilay kag smile. Sigurado madala ka na. Madala ka na kundi mo hindi ka malipat, kag hindi ka madayaw, mamuyayaw ka. Gani po dyan ay kapulis tagalibot na. Ang police by the way action Eric sa paglabay naton diri kagina. Police station number 1. Ato to kayo na si Major Saruna kay na sa eksena sa insidente. Salamat kagina action na Eric. Salamat kita kagina kay pagpalapit nagsinyas ko sa iya kagina. During sang insidente kagina kay ara gises nga mong so nangabay ko sa iya kung pwede mapalapit siya ka istorya kami jutay. So nakahatag man sa nga jutay nga mga information to initial information sa pag-identify sa bangkay. Although kagina action na Erickson sa hindi niya pagigya makahatag
samtang hindi pa ma-confirm. Pero kagina sa pag-aabot man sang asawa ni si Lizel Abi, pag-aabot kay na dito na aksyon na Eric nga na-confirm nga kung ano ang nakita niya sa lisensya sang iya sini sa nakuha dito sa kahita sang biktima. The same aksyon na Eric sa paghambal man sang asawa sining ni si Lizel nga ang napatay amo si Rowie Senador. Rowie. O si Rowie Senador aksyon na Eric. Taga din siya, taga Lihis? Actually, taga-alihis ni siya, ining si Senador, partikular sa area action na Eric sang Purok Malapitan. I heard of katatlo yun ni kabeses nga nagselo sa ilo lugar? Oo, correct action na Eric, kay ang initial information, gikan mismo sa kay Lizel, ang iya sininga asawa. Oo. Una sila nilang puluyan sa barangay 27, nagsaylo sa barangay 14, kag nagsaylo sa katapusan diriya sa barangay 20, barangay Alihis action na Eric. Ang Alihis, amo ni katatlo nga lugar nga seluhan nila. Yes, sir. And I heard kay na sa asawa naghambag gamit ng banay ano to, marijuana? Una, nadakpan ni ang iya sining bana kag napriso bangod man sa paghabot sang illegal nga droga, marijuana. It happened 15 years ago, kuno aksyon na Eric, pero ti pag nga isa pa lang ang bata nila tug nakalabot sa 5 ang ila sining kabataan. Oo. Although suno diri sa kagapahayag man sa nga asawa sini sa madugay man nga panahon nagtinir ang iya sining asawang sagwa abi sang press 1 nga wala ang transaksyon illegal nga droga. Papangkot ko siya pila ka tuig na baligya illegal nga droga ba na mo. Hindi niya na maisip pero sir malawig na git mo. Pero it could possible ngini pagtiro siya may angot sa drugs. Ona mo ni aksyon na Eric ang ginapamangkotaman kagina kay Police Major Ramil Sorona sa diin Surusiga. Ongoing pa man ang ila sining investigation as to man sa pagkilala kag record sang sining napatay aksyon na Eric, no? Ongoing pa man ang ila sining investigation basi dugay-dugay makahatag pa siya ang pinaka-latest, but as to sa pagkilala sa biktima aksyon na Eric, hindi siya ang ginkilala gid nga kay Rowie Senador. Ben, anong armas nga gingamit bisa recovery sang empty shell? Wala pa aksyon na Eric matumod kung anong nga klase sang armas ang gingamit. What about ang igo niya? Igo aksyon Eric iga pa idadom pa sunod diri kay Major Sarona base sa abiso man kagina ni Dr. Dr. ang head bala sa Soko aksyon na Eric. Sa diin sunod diri iga pa idalumbuas nga adlaw sa autopsy ko ang asto kung diin gidya ang igo sang biktima. Pero initially kaya saan dito kaway mo masiplatan ng igo sila? Initial action na Eric may igo sa nawalang bahin sang iya sining ulo sa may malapit sa may dalunggan. Okay. Oo, isa ina ikaduha pa si sa lawas man kay kagina nakitan man naton nga sang ginabusi si ang lawas ini ginapicturean ginapicturean na aksyon na Eric kung isa pa na mo. So basi magamadugangan pa o kung basi magadepende man sa investigation man. Ang tawag nila aksyon na Eric investigation crime scene investigation, no? Crime scene investigation na kagina. So amo pa lang initial pero basi makakuha pa sila sang dugang pagid nga mga ebidensya. So posible dira actionable bin isaguro himo dira ni Major Sarona lantawon ang lugar kung may mga ara dira CCTV, no? Ang makabuli posible sa investigasyon nila. Pero actionable bin ang pagtiro ni sa biktima, no? May nagasunod ni siya gimatayan na sa sinang lugar da, ano man? Pati man ang mga kapulisan nga samtang ari siya kay katapusan niya nga lugar gikatuan aksyon na Eric Barangay 14. Oo, pero what time may nagasunod siya, may nagabantay siya nga daan sa lugar. Patihan ba si may nagabantay na daan sa iya sa lugar or posible may kasunod sa iya. Kay may ginmensionar to yang may isa ka salakyan. Hindi naman ini riding in tandem, ano? Ay gaham
hambal man niya nga ang nagasunod sa iya kag ang tagluthang riding o kung sa isang motorsiklo. Kuna mo riding in tandem ne? Base nagagawa man ni aksyon na Eric. Although hindi pa ni masiling biyang Pero kayo na pag-istoryanan nyo ni Major Sarona, kinaway ni ma-mention kung may auto nga nagasunod or may motor nga nagasunod sa yan, ano? pa aksyon na Eric, way pa ini na mention although gina-consider niya atong iban nga mga pamangkot naton bala sa iban nga mga nakakita aksyon na Eric. Okay. Sunod sa iya, gina-consider nila ini kagabasi makakuha man. Kay kagina, masako man abi si Dario, Police Staff Sergeant Dario, investigator on case. Kaya mo na ang ginasugo pa ni Major Sarona makakuha pa sandugang nga mga impormasyon. Anyway, basi karon sa kagahon, karon pagbalik mo report, karon sa action report ni Action Fred, basi may mga dugang ka nga development nila kag inputs nga makuha Action Alvin. Roger, on that action na Eric, mo nang tingawaan tagit bisad subong gabi kaya kagina gitagaan naton for the meantime maka-stomach development man, no? Oo, Si Major Sarona kay kabalo ko basta Major Sarona maguyat sang kaso ay may ginyani gipabayaan gidman mo. Major, on that pasalamat ka ni kita action na Eric kay ka approaching lang man sa iya kagina. Wala problema si Major Sarona, ya maka-bat-in ka na siya may isa na kadali lang. Pero mo nati kay kusa hindi matakapasabad sa pulis aton kay considering iti masako man sila kag wala labot sa tiga tipo man sila sa ebidensya mo. O sambal ko gani kay iti may pangalan ka na da. Iya may pangalan sa kay basin bala matipyada tani. Gani. Oo. Anyway, Action Alvin i-try mo lang karon kung basi may mga development kada karon nga makuha or karon mag-sign off kita basi may makuha ka kay Sir Sarona para buwasaga nga development report Action Alvin. Roger, on that action, Eric. Proceed. No? So, ang iba't yung mga dalanon, ari na kita diri sa areas, ang Burgos action na, Eric. Nagkamatamat naman mala ang dala na sa sininga mga tinion. Kamatamat naman jutay ang laka at tungkol ang mga salakyan di pasahe. Okay. Subong gabi, although nalabihan naton wala nang madugay, nga pila ka mga bantay sa mga pasyente sa ER o kung emergency room nga ari diya diri sa kilid mismo sa kilid mismo sang kuan aksyon na Eric Corazon Locsin? o Corazon ang iban ari diri sa kay Raul Kabuga Dampe. Oo. Kag may ari man niya diri sa pakilid man sa baligyan sa mga medisina o kon kagahulat nga lawagon ang ila sining pangalan aksyon na Eric. Okay. So far amo ni ang pila ka mga sitwasyon karon, no? Subong gabi sa siyudad sa Bacolod sa nasiling tanan may mga portion pa sang dalan sa siyudad sa Bacolod, particular ang dalan sa election medyo basa pa jutay. So sa aton sining mga kautoran extra nga pagkahalong sa ila sa pagdala sang ila sining mga salakyan. Bantayan dugay-dugay 53 anyos nga amay na tiruhan sinilamang nga gabi. Ang detalye mapatihan ay by the way action Eric ang disco gali malipat na lipat subong kagahon Kagahon? 12:01. Karon kagahon. Karon nga kagahon. Pagpatak alas 12 may ano? May balik na ang biyahe, no, from Bacolod to Iloilo City, Bacolod Dumangas, vice versa. Matapos nga ginlift na ang travel moratorium sa butsing ganun na suno diri kay kay Chief Petty Officer Louis Campanier ang tag pamuno mismo sang Philippine Coast Guard Bradcoport area nga nabato na nila ang pagkakaso kung paglift ng travel moratorium kag sa diin sa travel advisory sini aton sini nga mga kauturan nga umpisa buwas nga bagabiyahe dalagit sa nga importante nga mga dokumento partikular nga ila sini nga backtrack kag ID action na So butsilingon ang biyahe Dumangas Iloilo kag ang mga paskrap mabalik na sa regular nga biyahe Action Alvin? Yes, action na Eric, balik naman sila sa ila sining biyahe umpisa buwas nga adlaw. Okay. Kag ang ato siya mga roll-on and roll-off vessels, no? Okay. Mga regular nga mga pasahero mahimo na nga makasakay action na Eric. Good. By the way, karon dugay-dugay, no? Ay, salamat kay si Papang Nixon may ginasala gayon dala pa diya. Ngano na? Ay, resistensya. Tawas. Oxygen. Oxygen. Good. Okay. Sige na, tapusan na para maka-oxygen ka na. Oh, yes. Let's do it together again. Sige na. Sa patrol.
Patrol with Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, back to back kay Aksyon Nixon Tahom. Sitwasyon sang Metro Bacolod ang report ginabatian bago lang gid. Ginadulo kung si Sakalawad sang D3 Bayo ang pinakabago garantisado kag epektibo paguntra. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
May gabi dira kag ginatamyaw ta lang si retired police o retired Fire Inspector Gonzalo Toledano. Happy listening. Tits Gons, wish you good health always. God bless. Alin sa Binuman family. Nabinagid kay Police Major Wilfredo Binuman Jr. and family. Hepe sang Valladolid, PNP. So again, happy listening nandra kay retired Fire Inspector Gonzalo Toledano. Ginatamyo naman si Mr. and Mrs. Louie Di Paula and kids. Nabinagid kay Inday Leyan sa mga dungganon boys da baw nagapaurok-urokin sila ho. Sakay Engineer Nonoy Galunan kay Ma'am Julie Hamandre sang All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan ga monitor sila sa aton. Sakay Mr. Rioben Tamposa ang LTO Chief sang Bacolod naga-monitor gid sa aton. Si Rogelio Toto Catalbas Jr. Si Mrs. siya, kabataan niya, pati nga mong amigos, puno lunok da, pa urok-urok gid, no? Sakay Mr. and Mrs. Joseph Kajulichua and family, kay Mr. and Mrs. Manuel Co and family dira sa Silay. Ginatamyaw naman si Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family, sa Simaros Wine Center. Sakay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and the family. Sakay Tuto Chong sa Paul Restaurant, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching, nagamonitor sa aton. Sakay Maninay Sinchamor, Maninay kanami sa imong Indian mango, mananam. Sigurado ko nagsaka ka nagpaningit sina si Maymay kag si Kaloy Bibidor. Ay, perting. Sakay Manang Bekilaw gali, happy birthday. Manang Bekilaw, happy birthday. Halinina kay Mama Betelao, kay Kumari Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, Toto Janberg Joda, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Joda, Ihaldo Aljanda, Nenelao, happy listening. Pump Boys, tara sa may shell sa Binalbagan, may gabigid ha, sa mga empleyado, security guard, sa Kedan, kag sa accounting department, sa Discom, Binalbagan, ga-monitor sila sa aton, labinagid ni Miss Nora de Mebildo, kag ni Mr. Levy Frias. Susan Gonzales, may gabigid, kay Susan Gonzales, kay Manang Jocelyn Song Comedya, happy listening, kay Ebony Butcher sang Germany ha, kay Vicente Similiano dira, ba puwerteng paurok-urok yun. Sunny Season, kamonitor si Nida Puentes sang Granville 1, dira sa may SMDI Shopping, ara si Jerry C. Galvez, si Divino Miliesa Jr., Felix Guard, dira sa Lagarangha, mayong gabi dira sa inyo. Nya diri sa Lagarangha, dagadugo o wala lang ulan. Ati okay, good. Greet ko lang ang mga students ng STI West Negros University, sa akong professor sa graduate school, CPSU, main campus, kay Doc Flora Lingamin, Carfio, ang mapisa nga professor, akon nga mga taga-barangay, Panakyaw Isabela, Bugtao Panakyaw, alin kay Jonathan Borromeo. Sakay Remigio Bermilio, mayong gabi, tamyaw yan dira ang mga taga Big Pateri ha, ga-monitor gid sa aton. Hasmin Roldan Ravillo, mayong gabi. Sakay Binong Sitenta, kakay KG Arib, Toto Ronnie Gordon, check attendance lang. Alex Montesa, Action Eric, may gabi ka monitor lang kami di taxi na muna. Jim Taxi Group, tamyaw lang mga driver sa. Alin nina kay Andrino Comida Botanas, sang Jim Taxi and Company. Sakay Joy Nolerd, mayang gabi. Dira sa Maherbias High School alumni, batch 95, ginatamyaw ka mo ni Mary Grace pre-owned o kon M. Gracie pre-owned. Susan Gonzales, Maria Felo Baton, sang Kabug, mayang gabigid ha. Manong email kagmanang ni Lida Lopez, dara sa may Purok Portalisa, Tolico family. Ginatamyaw ka mo ni Edie Tolico. Edmundo Claridad, sa Tabunan, Bago City. Tamyaw ka ni Edeline Labrador Claridad. Jocelyn Libon Dispuho, good evening.
check na mga report na gikan sa ato correspondent. Unang to si Action Roger Guti. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Line number 2, Action Roger Guti sa report. Jer, may gabi. Jer, pas kamin. Yes, action Eric, may gabi sa itong mga aksyon sa itong sila nga paggadulong sa balita action Eric dari sa norte naman sa probinsya Okay. ng Negros Occidental. Gaulan daw ay? Wala man di gaulan subong action Eric. Oy, gali ka sa amon dito. Bago na nagalampuas ang ulan diya. Tiwaya, hoy diya gaulan, dira way man gaulan. Diri waya way gaulan. Hindi, gaulan di sa amon yung kinal na 30 minutos, 9 to 9:30. Nagulan da? Oo, 30 minutos, kaya 40 ka paskog. Ay, galit ka. Oo. At diri wala man di ulan action Eric sa norte nga probinsya, norte nga batya probinsya. Diyan ka ginaknalis ko lang si KJ Aribo, ginatamya lang ang mga Arib family dra kag get well soon kay KJ Ariba kay daw naksidente ni siya sa motor yabla. Oo, iti daw ang cause ng aksidente yan nakasablay ang side mirror ya sa kabli ni bla ka PLDT bla. At mga but nga ng mga kabli sa PLDT ni nga daw ginapabayaan nila ti tanaw ang aksidente ni si KJ Arib niyo ti na hospital nito ginakuan lang daw ginapasalig-salig na sang taga PLDT kay ilagi dia kibol ang naka sablay ni side mirror sa motor ni isang pobre nga nagpauli na halin sa lubrahan niya bla. Dapat ani nga buliga man nila ni si KJ Arib niyo kati ila ini property ang nakasanggit sa motor ya ka naksidente sa mo. Dapat lang nga dapat galing kiti ang ilisiling ba nila nga pasalig-salig bla sa pasalig-salig ya damo na nagbulusong Action Roger. Sa puro pasalig. Oo, iti ginabalalan ko nga muna kung tako lang sila, kadtuan na sila. Hasta subong nanay, ganito ka pila na mabalik-balik sa opisina sa PLDT. Di pero wala man aksyon ng management sa PLDT, ay naano ni man. Dapat ya, ilagi na nga obligasyon. Obligasyon. Naiyagin, panagin, Dugin pabayaan nila ng bata na ito, amak mo ng hospital nisa, ito doon nagkalagas-gas, ito nagkalamu-mo, itong tuhod, yung kaguya, yung kasiko, yaw. Nautod si Action Roger, no? Mainit ulo ko ni, papeswitan ko ni sa sang tubi ni Kuya Ojor Limor Otaner mo. No, si Kuya Ojor Limor Otaner, si Ramram Rojo, sang amitibla, mainit ulo ko ni papiswitan ko ni ang taga PLDT ni sang umbra nila nga pasalig-salig ni sa bata niyo. Sabi ko kani ko ako papiswitan mo kaya way ko na kay naluna ko sa panginan. Ara man kuno si Nitram Yabmom nung ka monitor man sa aton Action Roger pa idol naman kanimo. Galit si Nitram Yabmom ga monitor sila ni Kuya Ramram Rojo. Wow, salamat. Galing sa siyudad sa kayo, pasubong sa hospital ang isa na katrabaho sa Bikere bilang night shift siya sa 24 hours ang iya. Sige na obra niya Bikere guro na tuyo ni pupuli eskla trama. Ano sa? Na aksidente na sa may tubakan sa pinahong tulad sa may turbada sa medyo turbada sa magtaklad yan ako sa lapot sa so siya, bumalik ka mo po sa karkada, galing siya sa after, medyo matastaas natin na balintong gini. Oy, suste. Balintong yun, pwede magkaramahal yun ang sura ito. Sus, naging bagnos siguro suras dalan? Na bagnos. Kaya po, meron sila. Bakit mga bagyo yan, kala bulos-buslot di gani. Kasi nagkaroon bilawat yan mo. Kaluoy man, no? Hindi ang biktima nga si Otilito, kumando sa Lupo, 30 anyos, sige na, taga Barangay Dulis, kana Traba, Negros Occidental, kagdiro pa na report kasi wala man enkwentro ako direct, kundi night shift, yun siya, tinabara niya, bikiri, 24 hours na bikiri. Jadi man sinadyan sa kay, kagatago, kasado na squadron, tago na sa hapon, sa Sabado, sa hapon, galita po ni. Kaya
report kasi nakapabilin siya sa Alfredo Marañon District Hospital. Ay, sus. Ginamulong siya action area. May gina-verify gusto mo na iman gataton keblang utod sang isa ka nasapwat nga gitpatay sa barangay Tinikutan sa Banwa sa Trasaba kay Nasir Udto. Kaya daw hindi ko no matagaan sang kuan sang responder sa kapulisan pero kay Nasir Udto sa pusiling pangkahi. Wala na mga kapot nagtiil at sunere kagititay pa. Uy! Oo, muna yung iya sila nga panay sa ayon sa utod. Ang utod, para subong sa Manila, pero ang natabo niya sa iya magulang sa Juanes, sa Barangay Tinikutan, sa Banwa, sa Trasaba, kay Nasir Udto, sa Juan, may sila sa kapayag. Oo. Ang iya sila nga utod, ang sunod sa iya, manay sayo niya natay sa atong information nila wala gig hostisya kay man grabe ka brutal sa pagpapari at sunere kaginditay pa tapos wala na tiil sa motro gipagutod. Uy! Ang iya sila nga ginapahayan. Dinatabo na? Dinatabo na? Sa barangay Tinikutan sa Banwa sa Trasaba. Wow, tanong saging ang gwas nito lulinghod na niya siyang ihaw? Oy daw, muna daw, lulinghod lang ang ihaw, tapos sabi na init niya. Although ay po man naton sa sector kita hindi mo lang yung gabi naton na ba ng informasyon. Nagpa-ukwa ang utod nga si Maylin kag sunod sa iya balakay ni si Maylin aksyonere kamon sa kunan ni isa sang waitress namon sa halapitan sa dapat COVID wala nagpagbuhid kita tao sa isa ni siya sa kasi boy siya naglakat siya sa Manila karon nagkatot diri na amo na natabo sa sining utod nga sa buwan nga patay kay sining Iloy subong nagatalangisot kay Manti sa brutal na pagpatay sini. Pero sa kay Maylin, ining utod niya si Rolando sini apelyido. Sini apelyido gila Puloyapoy. Rolando Puloyapoy, 47 anyos sigitan. Ang iya sini nga utod, sino siya, natabo ini sa Barangay Tinikutan sa Banwa sa Trasaba sa Juan kay Nasir Udto na ginapitay kay wala na sa tiil kag kamot. Sus. Wala na platata ni. So sunod sa iya nga daw wala gid kuno sila makamati nga ini ang gin balita bala. O gani man. So actually kung kay na pumalang sa isa siguro mati ko ginaimbestigahan kung mati kapulisan sa mati wala problema tayo sa spot report. Halaban sa kwan sa ato nga higher court sa Sinokpo. Kalatrabat yung hepe ta si Injape, Major Injape? Yes, Police Major Robert Injape. Matisan mo lang ka pulis. Galing kasi magsiling ka galing nga Kalatrabak sa Nerek sa 40 ka barangay sa Kalatraba. Ay pisay ka na sa Nerek, puro tanan bukid. So, hindi gini siya na yun madali-dali sa naton kapulisan sa pag-responder. Tungkol kasi ang lugar balas, kado ka critical. Gani? Malayo pa, no? Malayo pa. So, basi isa mo na sa rason. Kasi ang investigasyon na wala na yun, wala mapagwa, no? Balanta na buwasa. Sunod direksyon sa utod nga si Maylin nga mangkot na po nanong imuon nila ko no. Kaya na wala agad isang justisya siguro ulat-ulaton talaga basi kung makakuha man tasang nakontak naman ang Kalatraba PNP kung ano nag-iimo na yung investigasyon. Pero sa ilan wala agad sila sang nakamati nga ini ang na-report pakayuan nila ko no picture
Pero amo na problema kay wala to sila sang touchscreen ko nga cellphone. So kaluoy gid ko siya utod. Ilubog na lang nila buwas dayon kay wala sila pang balsamar. So along imuon na. So muna na hindi man sila magkanto dito kaya kung layan man ang pamilya magkanto. So nga dito na nag-start sa may pinikutan sa Banwasan, Calatrava. Di dapat makakuha nila picture, kag masabit ka mahatag mo ng kopya sa polis naton bla? Pero ako gapati ko, mga mo sila, kag nakapagpano lang ang polis, may krimen na tabo. Mag-dispigar ng polis mo. Kaway labot, sinati ko ng pamilya, makakuha man sa picture bla sang sitwasyon sa bangka, na parang nga mapakita man sa polis, kung nilubong man nila buwas? Oo, correct ko. Kasi ang iya ding aligasyon nga kaluoy din kaya wala na mga tiil kag kamot. Di pa man, ko sila din ang kamot sa tiil sila ka nagkadto. Magaling na, no? Daw na wala na po maka-chat sa iya sumong tayo daw muna na kumata sa report nga ngayon na po detalye para nga kung ma-interview ta si Police Major Robert Iñaki, matagdaman sa iyo, masikon ara naman kumplito ka detalye sa iya, taling kaya si Huay Pagoro nila mapasa ang spot report sa Amerika. So, lato-laton talaga, kabahin sa sila, no? Pero pinisipuro yung katabo man din sa Norte, kaya man, ang katabo sa PNP na kung pakigangutan na to, may ano kung sinigduwa ka mga persona na ginabgak at salit sa ilang Iloy, na sa Sabado sa gabi pasado na to, hindi magdaan sila sa pitutan ng mga single motorcycle, kag may sakay, hindi kag may isa patavan nga mag-ikargaan sila. Sa panasya yun sa Iloy nga si Carmelita Maanya, ang iya si kabataan nga mo sa Day Santos Maanya, 36 anyos kay Dilberto Maanya Jr., 26 anyos, ang abdakon sa mga armado. Report ni Fernando Salvido, muna ila o fondo lang nakapaladyo ka na panugid sa Iloy, itong sa madasang gabi, na may ara nga nagbalapag sa ila nga motor, samtang nga nagapatulong sa Sitio Maswa, Barangay Sinisentro, pakadto sa Tubuso. Pero tingala sa gabi na sa gabi na, si Police Captain Paul Kenneth Mantan, ginadap, war na. So, nakakawar ng ila sila pa rin sa'yo, kagsang inisilang nagpatulong sa Tubuso PFC, ang bilisang kinigdumahal, binasilang ito. Dahil nagpanay sa'yo dito, maging balan sila ni nila pag-i-record o official blatter na record nila kung ano detalye kaya validate nila kakaping paso na siya nakadeclare lang ko nung ising ang tao ang isa kasama persona pagkatapos sa 24 oras so ang 24 oras is ang alas 10 ng gabi Domingo kagabi okay. So, nakapauli ini si Santos Juan niya kasi Dilberto niya kaag na pa na siya yun sa ila sininga Iloy nga indala sila sa mato nga mga tao di pasakay sa bahan pero tapunan ng ila sininga mata kasi puto sa plastic ila sininga ulo kag namong kag indala sila sa wala sa may baluan ng lugar kaya ang Iloy kay na sa nila to ano bilang rason kaya wala makuno may gisugin kaya doon at bata doon at bata kayo na sa kaga sa kanya pag-interview yung kita kasi nakapahuli na gila doon sa bata nag-arado na tama interview hindi naman nga po nag-connect kita sa ila pero ang ila naman siningagin payag nga malayo kuno ang balay sining duha. Kaya sila ko kung may ara cellphone, sila isang Iloy, sila wala sila cellphone, kaya ila cellphone yung confiscate sa marmado nga grupo. At ang ilang motorsiklo ganesta karon wala pa makita kundiin. Ang ilang motorsiklo gisakyan kaya makride mitlagang kasanay na natuwa sa matabo to sa gabi. Pagpauli nila sa Domingo sa gabi, wala na sila sa motor kaya kindulong na sila silang mga nagabdak sa ila. Kaya may sure man gani nga sila. Okay, balikan ta si Action
Roger Gutib, na nag-off and on ang signal si Roger, no? Siguro medyo mahina-hina ang iya sa ni battery or if not, ang signal niya sa iya sa nga cellphone. Amo na, action na Roger, please come back. Yes, amo na action Eric. Na doon man git pasidungutan nga si Police Captain Paul Kenneth Magan pagi sa text message sa amin service for sila nga sir until na wala sila sa coordinate diri. Okay. Wala sila nagganto di ka pa-record para makastart investigation niya pero check kami sumo sa mga CCTV sa lugar kaya matibla kung may mahagit mo na kita nga mo siya senaryo at least validate man lang nila kung wala may aragid na tapo ng aksyon. So, ako na nga sila nga wala gid maka-coordinate ang pagpilya sa ila. Ako na to abay kagabi nga pag-report nga ako ng duwa nga ginabdak o gindala ko sa mga armado. So, ginpamalo man ato si Army Major Sinon Pansito ng 31st Division nagpatigayon man sila sila nga validation. So, sa kay Major Patito as per confirmed sa Lieutenant IB, wala sa may nagwak sa mga trupa, civilian man o kon uniformado, sila sa mga oras at tong Sabado sa gabi at Sunereka. So, pero panayon sila nga nagpatigayon sa investigation agad nga maibalaan din kung bala ano kamato ng report at magpakikambal sila sa pamilya dahil sa sila kay Fernan Salvido agad nga mausita agad nila kung ano agad bala ang natabo first and foremost nga madula man ang kakaka nga in-mention ni Sinang Carmelita nga army kung ano nagkuha sa iya siling bata. Siling ko, wala gaw ni Porme, paano mo nabalan nga army? Siling niya, dili lang good cause record for army guro, kamo na siya magambal ba? So, amo na, wala to ano, development siya, pero ang duha, nakapaukay na siya, kung galing kay ilang single motorcycle, lumigising ito, ang ilang cellphone, confiscate ko na si mga armado, na grupo, kasi wala man sila mag-coordinate sabahin siyang kapulisan sa may Batwas ng Tubuso Action Erika. So parte mo ni anay matulong na ito nga report may nagalakpan to sila ng iskilante mga PEP-16 auto bala. Okay. Nga gina pa na pa sila sa iskilante. So kaya daw medyo mo nga ito na naging tutukan ng mga follow-up sa mga balita kaya daw pwerte ni mga balita ni kaya ato nini nga subject pa kaya confirm sa binigay dira sa may bano sa Calatrava na yung pagpatay sa isa sa po yung patay nga sa diin ni ginapadangat sa reception kaya daw abi nila sa mga pamilya subang wala sa hostisya sa ila Action Erika. Ako na yung madulog report, balita kag informasyon. So, nagdabunubo man sa Eric ang COVID-19 diri sa may sa Sagay, may naka-recover, kag nagdabunubo dawa. Daw pito, nag-recover, no? Nagbuhin. Sa sunod sa kanil buhin, man na mga ano man na naka-recover, kag wala sa may nagdugang na nag-positive. Report, ikan diri sa Norte Gamasya Provincia sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, no, Tercotin with the report. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon Roger Gotib live report gikan sa Northern Negros. Tema follow-up sa Aksyon Roger Gotib, mabatian nyo buwas ang parte sa Calatrava ining ginpatay nga tawo ginbitay na tapos pangutdan sang kamot kag tiil kag ginbitay purte mano lingod din nga ihaw ka sang sapat mo ang sa Tubuso gina-follow up ini ni Action Roger Gutib kay pa makabaton ang police ang official report sa pamilya kuno may duha ka makabataan or tawo nga ginabdak dito kung nakapauli man hindi pa sa bangday nila diyang army pero hindi man ay kasiguro git ang nanay niya basta ga uniform to tao, bisan sino lang niya, pwede ka sok-sok uniform, karmim. Anyway, ginakuha na.
Palabutan na ina nga investigasyon sa tubuso PNP kag itsay manining kaso sang pag-utod sang kamot kag tiil nga ginbita ang tawo sa kay pulis sa Major Robert Enjapi ang hepe sa Banwasang Calatrava. Ang report action Roger Cotig ginadulong sa inyo sa kalwan sang DTX 500 capsule para sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mayong gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Minas Sipalay, sa kay Juliet Sierra frontliner, naga-monitor man sa aton diri nga palatuntunan, no? Ginatamyaw taran dira ang mga Aquasafe Boys sang Pasig City, si Mr. Lorito Mascarinas kag si So Kenneth the Great Jr. Monitor sila dira sa may Capitol Pasig City. Natamyo yung mga kaibigan niya kuno si Mr. Joseph Cuerfo sang Capitol Drive. Mga solid listener kuno sa Pasig City. Ang panamyaw halinina kay Ray Zabala. Tamyaw komandera ang mga Orosio family sa Victorias, Barangay 11. Alin kay Ani Orosio ang panamyaw. Jo Marie Hamile ara sa Kalumangan, Bago City. Sa kay Sir Frankie Alojado, ha? May gabi dila kay Sir Frankie Alojado and family. Si Maria Venos Olkin Libdan sang Marikina City, Araman. Bill Iong. May gabi dila kay Toto Sani Losada, ha? Toto Sani Losada. I-regards lang ko na kay Vice Governor Jeffrey Ferreira. Homalumina, may gabi, Ray Jantan Villalon, para sa Barangay Purisima, Banwasang, Manapla. Kay Maninoy Maing, kay Maninoy Chari Salvacion dira sa La Carlota, may gabi igid, no? Ali sa report, Action Roger Gotin, Action Percival Bilamor, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Percival Bilamor sa report, please come in. Mayong gabi aksyon Eric, kag sa aton man nga mga suki nga nagapaurok-urok sa pag-monitor sa aksyon na Radyo Bacolod Action Eric, no? Sa gihapon aksyon Eric, libot-libot kita kaina sang bilogid nga adlaw sa aton area of responsibility sa mga police station. So labot kita sa area sang La Castellana. So mulo matawhay ang blatter entry sang aton kapulisan sang La Castellana kag wala man sang mga dalagko nga mga aksidente kag insidente. Pero sa gihapon aksyon Eric, no, ang banwa sang La Castellana ang aton nga kapulisan
sa pagpamuno ni Pulis Captain Rodjon Daryl Echnigus nga sa diin sa gihapon nagkandak sa mga checkpoint sa mayormente nga mga dalanon sa pag-apprehend o kon sa pangnakop sa mga open muffler sa gihapon. So ina siya mandate, ina siya sang aton nga kapulisan nga sa diin action erect nga bawal gid ang ina nga mga open muffler labi na gid kon ang motor nga masyado gid ka tunog sang iyang andar kag magrevolusyon kasakit sa pamatian sa dalunggan kag nagasabat sa dughan kun ang aton man nga mga pumuluyo nagareklamo tungod nga ang mga katigulangan naton nga mga kauturan may ginabatyag sa ikayong lawas so daw hindi gid maayo ang impact sang nagadaguhob nga mga single nga motor. So ang aton kapulisan pangdakop sa mga open muffler so madamo sa gihapon action erect no. So mulo minus 200 sa gihapon ang na-recover kag namultahan sang aton nga kapulisan sang open muffler. So ginapaayo sang aton nga kapulisan nga samtang wala pa madakpan ang aton nga mga kauturan nga may mga single nga motor nga open muffler. So iislan nyo na sang original nga tambutso ang inyo nga mga motor agod nga malikaw kamo sa dakpanay sang aton nga kapulisan hilabi na gid sa open muffler. So nagliso kita iya action erect sa syudad naman sang La Carlota. So sa gihapon na malinong kag matawhay action erect. So ang aton kapulisan sang syudad sang La Carlota mulo masako man ang ilang mga pag-function sang ilang mga buluhaton labi na gid sa pag bantay sini sang COVID-19 action erect no. So ang aton kapulisan ginpang-deploy pati ang aton nga mga enforcer kag ang aton nga mga kumet nga gindesignar sang aton nga pinalangga nga Mayor Rex Salandoon sa syudad sang La Carlota. So nagmando nga magsuksok gid official kag face mask. Sa gihapon action erect no aton nga City Hall sa syudad sang La Carlota action erect antes kag magsulod diri sa syudad sang La Carlota sa may kabahin sa City Hall kinahanglan may ara ka nga app sang stay safe no. Kung may mga ara ka nga mga transaksyon sa sulod sang City Hall sang syudad sang La Carlota kinahanglan makakuha ka gid sang ID nga stay safe agud tong makahimo ka makatransak ka sang imo transaksyon sa sulod sang among ahensya sang gobyerno. So kaina nagdamo-damo ang makuha sang mga sidula, ang iban wala sang apps nga stay safe kay sulod na sang isa ka bulan ang pagpanawagan sang aton nga mga katapo sang syudad sang La Carlota kag nag-announce man si Dr. Rex Salandoon, City Mayor sang syudad sang La Carlota nga mag-apply na may ara man da sa kilid sang plaza kung wala ka nakasulod sa pagkuha sang apps sa imo cellphone sang stay safe kung imo na cellphone niya na touch ng keypad. So may ara da nga mga employee na pwede maka-assist sa imo nga makahatag sang ID sang stay safe action erect no. Pag makatransact ka kung ara na kung kumpleto na ang imo nga requirements labi na gid sa ginatawag nga stay safe action erect. So amo na ang mga hitabo dire sa syudad sang La Carlota kinanglan may ara ta nga apps sang stay safe agud to nga makatransaksyon kita sa sulod sang ahensya sang gobyerno sa City Hall sang syudad sang La Carlota action erect. So mo ini ang aton nga mga information kag balita gikan diri sa aton nampangan ang inyo action Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Percival Villamor sa imo sa nga report live gikan sa may Central Negros. May kabidira sa kay Banisa Mayo sa Minnesota gabugtaw pa sa kaliwa. Sinit James Tamiay lang si Kagawad Jong Gamo sa Central Maawa.
Magabalik ang inyo sa nga para tutunan ng Action Night Patrol. When we come back, balik ang report ni Action Alvin Grama. Pagkatapos lang sa nga ito importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history
gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Malagad, balikan ta si Aksyon Alming Graba. May gabi dira sa kay Sinaida Anisito. Nagara pa sa ito nagtanaw sa Bangga, Totong, Barangay Ferisa, si Angela Liarte Gayondato. Salamat gid. Balikan ta si Aksyon Alming Graba sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Halo, report sa sunding insidente kalagunta dala sa may barangay 38 sa labing sa report, please come back. Aksyon na Eric, duha ka mga anggulo ang inisyal nga ginatutukan karon sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 1 in relation diri sa kamatayon ni Rowe Senador. 53 anyos ang Purok Malapitan, Barangay Alihis, diri sa syudad sang Bacolod, ni matapos nga ginluthang sang riding in tandem o kung ining mga motor riding suspect sining gabi sa Dalan Rosario, Barangay 38, diri sa syudad sang Bacolod. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Major Ramel Sarona, duha ka mga anggulo diri ang ginatutukan. Number 1 diri ang personal grudge o kung personal nga away, kag ang ikaduha ang anggulo sa illegal nga droga. Nawasro kay Sarona Aksyon Eric, kung sa personal nga away ang paghahambalan, may persons of interest kung identified na ang sinuning na kontra sang biktima. Pero kung sa anggulo naman sang illegal nga droga, wala pa sila sa may natumod nga suspect. Ari ang pahayag ni Police Major Ramel Sarona. Ako na ang kinambal man sa asawa niya sa amon niya involved sa illegal nga droga ang biktima. Ang initial suspect sa karon, sir?
ang suspect naman, bali may identity na kami sa initial suspect. Ang sa personal nga parang away nila, pero ang sa illegal nga droga wala pa kami lead kung sino ang may kahilaptanan sa iyang pagpatay. No. Aksyon na Eric Kakabayang Gilabang ini sa pahayag ni Police Major Ramil Sarrona. Antes kita magtakop, good evening kay punong barangay Kapitan Ricky Mijares. Gamonitor Ginsubong, good evening. Gamonitor ko diya. Salamat Kapitan Ricky Mijares. Reports on patrol, ang ka-aksyon nyo aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kay Aksyon Alvin Graba. There you have it. Ang kapugusan nga pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol program sa Lunes edition. Bagat ako piniti parali balik ini buwas. Opo diri sa aton nga mga patrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi. May gabi dira sa kay Micaela Gilaran sa barangay Sumag ara Pasagliaw ga monitor from Jeddah, Saudi Arabia. Ato sa lima patrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Action Roger Gutiv, Action Percival Villamor, of course Action Alvin Graba. Back to back Action Papang Nixon Tama, auto piloto sa Patrol 2 Crosswell Patrol. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang yulagat ng Korman Action at Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat ha, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,